komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw, Webes, Agosto 27, tuig 2020. Ako ang inyong atag balita, Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. Governor Lacson nagklaro nga wala sang total lockdown nga ipatuman sa tion sang mass testing. 35 ka mga inner kag outer border control ipatuman sang BCPO sa apat ka adlaw nga weekend timeout sa Bacolod City. Sa balita national, CHED ginsuspend ang internship sa mga Pinoy nga estudyante sa luwas sang pungsod. Duga nga mga SAF commandos iga-deploy sa probinsya sang Sulu. Sa balita international, 463 million ka mga estudyante worldwide wala sang access sa virtual education suno sa UN. Sa sports balita, UAAP ginausisang gid aligar pag-practice ang pila ka collegiate teams bisan hindi pa puwede. Kag sa showbiz balita, Cristel Fulgar nakaangkon sang balay kag mga salakyan bangod sa vlogging. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga
mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na nga'y sabisan anong kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdahil nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID. Sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time las 6:16 kagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Gain klaro ni Negros Occidental Governor Bong Lacson nga wala sang total lockdown sa probinsya kadungan sa pagpatigayon sang massive testing sa Agosto 30 kag 31. Sa press conference subong hapon ginpahayag sang gobernador ipatuman lamang ang localized o targeted lockdown sa mga syudad sang Silay, Talisay, Bago kag Banwa sa Musya kasunod sa consultation ginpatigayon upod ang mga alkalde. Ginpathag ni Lacson ang kada LGU sa muang magapapanaog sang ila executive order kon guidelines sa pagpatuman sang localized lockdown. Sunod pa kay Lacson, hindi naman cover sa lockdown ang iban nga mga LGU sa probinsya. Magapabilin naman ang unhampered nga delivery sang essential goods sa probinsya hag ang hulag sa mga authorized persons outside residence o kunapur. Ginpermahana sang gobernador ang executive order number 20-42 nga nagadeklara sang timeout weekend sa apat ka mga LGU sa umpisa Agosto 30 tubtob 31. Upon consultation with these mayors, we have decided that we will not do a total lockdown. Lockdown shall only be limited to specific areas within the respective local government units. Dapat yan si Negros Occidental Governor Bong Lacson. Bagapadayon sa gihapon ng mga sweeper flights sa tionsang timeout weekend sa pila ka mga lugar sa Negros Occidental umpisa Agosto 28 tubtob 31. Ining ginpahag ni Governor Bong Lacson. Apang sunod sa gobernador kahapon nga adlaw or subong adlaw Webes nag-issue sang moratorium ang marina sa mga sea travel sa Linsa Manila tubtob Agosto 31. Sadtong Agosto 26 ginaprobahan sang Western Visayas Regional IATF ang apat ka adlaw nga travel moratorium sa locally stranded individuals sa returning overseas sa Filipino sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod kadungan man sa apat ka adlaw nga lockdown para sa COVID-19 massive testing. Base sa flight advisory sa kaapa, Bus ngadlaw Agosto 28 ang sweeper flight sang PR2132 sang Philippine Airlines
Manila, Bacolod, vice versa. Sa dugang pa nga balita lokal, balik sa dalanon ang kapulisan diri sa may syudad sa Bacolod sa apat nga adlaw nga one-time big-time mass testing. Ginpahayag ni Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang Public Information Officer sa Bacolod City Police Office. 24 oras nga magapatuman ang kapulisan sang check-up operation. 8 ka outer border control ang ibutang sa mga boundary kag 27 naman ka inner border control sa city proper. Sulo kay Pico, himuon sa 3 ka shifting nga may 8 ka oras ang duty agod hindi man makapoy ang kapulisan. Dugang pasang opisyal, ibutang man sa adlaw ang may mga edad kag may hypertension nga kapulisan. Nagapanawagan si Pico sa kapulisan nga mangin core choose sa mga riding public agod malikuan ang hindi pag-intsendihanay. Okay na talang ini-accelerate kag kami dira niya sa mga border control. We will be courteous kag magahatag yun no sa mga circumstansya dira ko sa mga hindi mapaiway maski wala pa mga quarantine pass hindi sa may mga basic. Dapat yan si Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang spokesperson sang DCPO. Ginumpisa na sang lokal nga panguluhan sang syudad sa Bacolod ang pagpatigayon sang swab test subong hadlaw sa mga BPO employee kag government employees kang isang DepEd bilang kabahin sang timeout weekend. Gay inisyatibo sang syudad kag probinsya sang Negros Occidental. Sulo kay Bacolod ITF Chairman Vice Mayor Alcide Familiaran ini nga lihok ang nagatuyo nga malambot sang syudad ang target nga 5,000 ka mga individual nga mapaidalom sa libre nga RT-PCR test. Sunod sa Vice Alcalde, target sang syudad ang 500 ka mga BPO employees nga kuhaan sang swab test. Samtang isa naman kalibo ang mga empleyado sang gobyerno. Kampante si Familiaran nga ila malambot ang 5,000 ka mga individual para ipaidalom sa swab test kasunod man sang commitment nga ginhimo sa mga punong barangay sa Bacolod sa ila nga pagsinapol kahapon nga adlaw. Mga public school teachers sa Aksyon military ginsusdan na para lapot tayo action art ang aton target. Ako yan nag-coordinate ako sa BPO employees na organization nag-email man. Dapat yan si Bacolod Vice Mayor Alcide Familiaran. Sa katapusan nga balita lokal, patay na sang masapwa ng maestra sa sulod sang puluyan sa may Purok Jes, Barangay Gisan, syudad sang Hima, Maylan na kahapon nga adlaw Miyerkules. Ang biktima ang kilala kay Cecilia Dorador, 55 anyos, nagapuyo sa muman nga lugar kag manunudlo sa Gisan Elementary School. Sunod kay Police Major Romeo Vargas, ang hepe sang Hima Maylan PNP, dugoon ang biktima siya kwarto kag napatihan nga ginlampusan sang dumbbell sa ulo. Sunod kay Vargas, nag-agi sa bintana ang mga suspect pagi sa pag-utod sang plastic screen sa sliding glass. Natalupang daan man sa otoridad ang nagkalawasag nga gamit sang biktima sa sulod sang iya puluyan. Nagaisahanon nga naga-star sa iya puluyan ang biktima kag mayara sang anak si ngayara sa abroad kag syudad sa Bacolod. May mga persons of interest na ang otoridad kag padayon pa ang investigasyon sa pagkilala sa mga suspetsado. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:22 or las 6:22 sa DTX 500 capsule mga ka-aksyon na hugali ang pag-inom sang DTX 500. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse,
Radyo. Magkulong kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong nagkahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahing. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, Una sa aksyon! Action Radio Philippine Standard Time, 6:28 pagkaron sa litali nasang balita national.
Gin-suspend sang Commission on Higher Education o CONCHED ang overseas internship para sa mga Pinoy nga estudyante para masiguro ang ilang safety karon nga COVID-19 pandemic. Sa Palace briefing subong nga daw ginpahag ni CHED Chairman Prospero de Vera III para masiguro ang kaluwasan sa mga estudyante ginasuspend sang komisyon ang foreign internship karon nga school year. Ginpatahag ni de Vera hindi may baluan ang sitwasyon sa mga estudyante kung sila ang tugutan nga magbiya sa pungsod kag hindi man mahibaluan kung safe sila sa ilang destinasyon. Una nang ginatrabaho sang CHED po ng TFA angon sa pag-repatriate sa mga Pinoy nga estudyante nga yara sa abroad sang nag-umpisa ang paglaptas sang COVID-19 sa iban nga pungsod. Nagmando si PNP Chief General Archie Gamboa sa Elite Special Action Force sa Consava Police Regional Office, Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao nga mag-deploy sang dugang nga personnel sa probinsya sang Sulu. Sulo kay PNP spokesman Police Brigadier General Bernard Banaca, lakip sa i-deploy sa Sulu ang isa ka SAF Batalyon nga ginabugusan sang 288 ka personnel. Ini nga batalyon ang dugang sa 60 ka SAF Commandos gayara na sa probinsya antes pa man natabo ang duwa ka separado nga pagpamomba. Ang PNP ang nagpabutyag man sang suporta sa panawagan ni Philippine Army Chief Lieutenant General Cirilito Sobihana nga magdeklara sang martial law sa probinsya sang Sulu para malikuan ang mga pang-atake. Samtang COVID-19 update sa Pilipinas, nagdangat na sa 205,581 ang COVID-19 cases sa Pilipinas matapos gin-report sang DOH subong hapon ang dugang nga 3,249 ka mga bago nga mga kaso. Ang Metro Manila ang may pinakataas nga bago nga mga kaso ng COVID-19 nga mayroon sang 1,584. Sunod ang lugar sang Cavite nga mayroon sang 147, Laguna nga may 143, Negros Occidental nga mayroon sang 140 kag Batangas nga mayroon sang 123. Nagsaka naman sa 133,990 ang nakarecover sa COVID-19 sa pungsod matapos nga nagdugang ang 566 ka bago nga mga recoveries. Sunod sa DOH, may 97 ka bago nga napatay o kung kabugasan nga 3,234 nga death toll. Ang Pilipinas sa karon na mayroon sang 68,357 ka mga active cases nga nagapaidalom sa treatment o kon quarantine. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 31 Action Radio Philippine Standard Time, dugang nga mga balita pagkatapos gid lamang sini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan.
Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, Balita, una sa aksyon! Lasay sa 37 Action Radio Philippines sa Nadayma kagkaroon sa detalye na sang Balita International. Nagdangat na sa 463 million ka mga estudyante sa bugos nga kalibutan ang wala sang access sa virtual education karon nga may ginapangatubang nga COVID-19 pandemic. Base sa pagtuon nga ginpagwa sang UN, kapin sa 463 million ka mga bata ang wala sang gamit o kon electronic access para sa distance learning. Sa ka statement ginpahayag ni Henrietta Fore, Executive Director of the UN Children's Fund, isa na global education emergency ang kadamuon sang numero sa mga estudyante ngang ila edukasyon ang naapektuhan sang pila na kabulan.
Ginabanta sang UN nga 1.5 billion ka mga bata worldwide ang napektuhan sang lockdown o kon pagsira sang eskwelahan bangod sa pandemic. Ang report sang UN ang nabase naman sa datos nga natipon gikan sa 100 ka mga pungsod angot sa access sang publiko sa internet, TV kag radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa sports balita, pagaw si saon sang UAAP ang report nga mga atleta sa National University ang ginaligar nagbalik sa training apisar nga ginadilian pa bangod sa restrictions nga tugas ang COVID-19 pandemic. Ini kasunod sang pagsinapol sang Philippine Sports Commission GAV, CHED, DOH kag UAAP kahapon nga adlaw para talakayon ang ginaligar biolasyon sang UST men's basketball team. Base sa press release, ang UAAP ang nagpangabay na sang clarification sa NU angon sa pagbalik sang training sa mga volleyball players bisan nga mayroon pa sang community quarantine. Suno kay CHED Chairman Prospero de Vera nga ang safety sa mga estudyante ang ilang prioridad. Samtang UST ang naga-finalize pa sa ilang investigasyon angon sa ginaligar sorsugon bubble sa ilang men's basketball team. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa naman nga showbiz balita, isa ka balay kag mga salakyan ang nabakal na ni Cristel Fulgar bangod gid lamang sa vlogging. Ini magluwas sa iya nga trabaho sa showbiz. Suno sa aktres sa pagsulod sa digital world, ginuna sini ang paghimo sa mga song covers nga kaya niya nga himuon na. Ginbalikan sang aktres ang una sini nga song cover nga ginhimo sa sulod sang kotse kag gilayon nga nagtrending. Para kay Cristel, nag-ubra ini sang vlog sa bago sini nga channel para may mga memories sini nga balikan. Kag wala man niya ginapaabot nga manamian ang mga netizens. Nagpanugyan si Cristel sa mga luyag magsulod sa digital world kag mag-artista nga mangin na positibo kag hindi mag-give up sa mga handom. Si Cristel Fulgar ang may rasang 1.76 million subscribers. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 40 Action Radio Philippine Standard Time, inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga adlaw, Webes, Agosto 27, 2020. Saluwat ako ang inyong atag balita, Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!